May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Aldi Benitez nagaplano magpasaka asang class suit kontra si Neco bangod sa fluctuation. Indo ginalegar nga torture kag ginapatian nga nahimuslan. Sa San Carlos City napulo ka mga pamilya gin-evacuate bangod sa senyales nga manug-collapse ang ilang mga balay. Sa Banwa sa Murcia, lalaki ng hold up kag nagtakla sa Taytay, arestado. Kag sa Good Vibes, electric jeepney magabiyahe sa Bacolod para matestingan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, detailed nga engineering design activities para sa Panaya Guimaras Negros Bridge ang ginapaabot sa bulan sang Hunyo. Ang detailed engineering design o kung DED activities sa bulan sang Hunyo ang target sa Department of Public Works and Highways nga masugdan. Suno sa DPWH ang engineering services para sa 32.47 km Panay Guimaras Negros Island Bridges ang sakop sa 56.6 million dolyares nga loan gikan sa Government of the Republic of Korea. Ang scope sang engineering services nagalakip sang preliminary design nga nagasakop sang review sang feasibility study kag preliminary kag basic design. Detailed engineering design nga nagalakip man sang estimate sang detailed construction cost kag procurement assistance. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang nagagwa nga reklamo sa isa ka bidder batok sa isa man ka bidder sa alegasyon nga mas ginapabura ng isa ang dapat nga malubad bangod hindi maayo ang gwa sini sa mga nagatuyo magpautang sa pungsod. Ang proyekto ang may duha ka sea crossing bridges nga magaangot sa isa sang Panay, Guimaras kag Negros. Ini ang magapalipot sang travel time sa mga commuter kag motorista lakip na pag-transport sang goods. Nagalawig 3-4 ka oras ang biyahe sa Roro. Sa mga Taytay ginalantaw nga ini ang hindi maglawig tubtub sa isa ka oras. The issue was that there were two bidders. And ang isa ka bidder sa detailed engineering, ang isa ka bidder ka reklamo no ginapabor ang isa ka bidder. No? So dapat that should be resolved. No? Otherwise ma-turn off ang manugulam, no? Mga financial backers, they might get turned off and pull out from because they don't want to join any project that will have a controversy. No? So I think amo na ang ariglohon nila. But I hope they do so, no? Because that can further delay the project. No? Sa number 9, City Veterinarian Office natala na magpatigayon sa inspeksyon sa mga babuyan pati na sa mga backyard hog racers. Hindi pa mapatod sa Bacolod City Veterinary Office ang kabangdanan sa gikamatay sa pila ka mga baboy, ilabi na sa mga backyard hog racers sa syudad. Gani ginmando ni Mayor Aldi Benitez sa kay City Veterinarian Dr. Aguila de la Torre nga magpatigayon sa inspeksyon agud mapatod man kung mayara sang hog cholera cases sa syudad. Tunaan Manila kung kinahanglan sang libre nga vaccine para sa hog cholera agud mapasiguro ang ikaayong lawas sa mga consumers. Gisiling ni De La Torre nga may mga na-report nga nagkalamatay nga baboy sa barangay Alangilan pero sa ila nga pagpangusisa nagagwa nga nahagal kag na heat stroke ang mga baboy epekto man sa mainit nga panahon. Dugang pa niya masami man nagaluntad ang mishandling sa mga ilihawon nga baboy nga nagalabot sa slaughterhouse kabangdanan nga ginapatuman ng emergency slaughter. Ang amon nga ginapangayulit sa ila, once may magbatsyag sa ila mga hogs, mapalugit sila yung sigida sa aton so that we can conduct blood sampling kag mapa-examine din natin kaya hindi na kita kakandak blood sampling or examination sa baboy nga napatay na. Sa number 8, probinsya nagalantaw man karon sang posible insurance para sa mga kasapatan para mabuligan ang mga mangunguma.
Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang probinsya ang nagpakig-angot na sa Philippine Crop Insurance para mahibaluan kung bala kasubong sa mga pananom pwede man ma-insure ang mga kasapatan agud to hindi man matamaan ang mga mangunguma. Wala sang indemnification o kun bulig nga mahatag sa mga mangunguma para maulian ang ila danyos kung mapatsyan sang kasapatan magluwas na lamang nga mag-repopulate. Ini sa tunga sang report nga pagkapatay sa mga kasapatan labi na sa mga baboy nga tugas sang hog cholera sa 3rd kag 4th district. Kag iban pagid nga kasapatan dala sang tuman nga kainit sang panahon. Hindi malikawan ang pagwa sa nga spekulasyon karon nga base na igo na sang African swine fever ang probinsya. Pero sunod kay Lacson, tubtub nga mapatud ini sa nagakaigo ang ahensya sang gobyerno, wala sang kaso sang ASF sa probinsya kag nagapabilin nga hog cholera ang nag-igo sa mga baboy. Padayon nga mabinantayo ng Negros Occidental kag mga 4 naman katuig ang estrikto nga monitoring sunod kay Lacson kag samtang nagadugay mas nagabudlay ang mga ginaatubang nga mga pagpanghangka. Again, we just have to be vigilant. As I've said before, we've been we've been defending it for almost 4 years now, no? So it's really getting more difficult, no? But to declare it as infected by ASF, we are not in a position. Sa number 7, lima ka mga balay nagkalasunog sa Bacolod City sa Sabado nga adlaw. Nagdangat sa kapin 2.4 million pesos ang halit kag tugas ng sunog pasado alas 11 Sabado sang gabi sa Zone 12 Barangay Handumanan sa Bacolod City. Sa report sa Bureau of Fire Protection, 4 tanan ka mga balay ang naapektuhan sa sunog kung saan 3 diri ang totally destroyed samtang isa naman ang partially damaged. Ang mga tag-iya sa balay mo sanday Barbie May Belanio, Beverly Belanio, Jose Donald Aliaga kag Bursary Belanio. Para niya ginausisa sa BFP aging tunaan sang kalayo. Sabado sang hapon, isa man kabalay sa may Villa Villeta Subdivision sa Barangay Estefania sa Bacolod City ang nasunog. Ginapanag-iyahan ang balay ni Lorena Calip. Wala sang tao sa balay sa nasunog inikag bago ginlamang nagbalik ang kuryente sa lugar matapos ang 8 ka oras ka brownout sang masunog ang balay. Parayon man nga ginausisa kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 6, sa Sagay City, lawas ang nalumos nga construction worker na sapwan sa Suba. Nasapwan kahapon sang udto sa Himugaan River sa bahin sa Barangay Paraiso sa siyudad ng Sagay ang lawas ng construction worker matapos ng isa ka adlaw sang ini ang na-missing sa amuman nga Suba. Sunod sa PNP, Sabado sang aga sang na-missing ang biktima nga si Gilbert Bantolon, 37 anyos. Nagpanguha sunod sa pulis ang kayog ang biktima sang inisya ang hinali gindala sang makusog nga daludo sang tubig sa Suba. Gilayon man nga nagpatigayon sang retrieval operation ng rescue team kag nasapon siya sang kahapon sa amuman nga Suba. Sa number 5, sa Banwas ng Murcia, isa ka lalaki ng hold up, nagtakla sa Taytay, arestado. Arestado ang 33 anyos ka lalaki matapos niya ginhold up kahapon ang duha ka mga loan collector sa Barangay Kaliban sa Banwas ng Murcia. Sa investigasyon sa PNP, ginlabatan sang suspek ang motor sang duha ka mga kolektor kag gintayaan sang baslay. Iaging kuha ang 7,800 pesos nga cash sa bag sang isa sa mga biktima. Matapos ang pag-hold up, nagtaklas siya sa ibabaw sang Taytay. Iyaman ginbilin sa pulis ang kwarta nga iyaging kawat, pati nang iya sini nga panapton sa idalom sang Taytay. Sunod sa kay Major Mark Joel Reclamado, hepe sang Murcia PNP, nakainom sang amo nga tion ng sospek kag masamiman ini nga nagamaoy sa ilang lugar. Ginalegar may diferensya sa pamensaron ang sospek sunod sa kay Reclamado, bangod sa masami ini nagasuyop sang rugby, sunod man sa mga pumuluyo. Detain siya sa karon sa Murcia PNP. Sa number 4, amay patay anak pilason sa Bunggoanay sa Ibi, Magalona. Patay ang 43 anyos nga si Jimmy Abeliar Sr. Samtang pilason naman ang iya junior nga anak
matapos maipit sa bungguanay isang Sabado sa highway sang Barangay 2 sa Ibi, Magalona. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan padulong norte ang motor sa mag-amay kag ini ang may ginasundan nga utility van. Sila ang pareho na nga nagsignal nga maliko pawala kuntani padulong sa proper sang Ibi, Magalona. Sang hinali magbunggo ang nagasunod naman nga dump truck sa motor. Ini ang nagrekta pa kag gindala ang motor tubtub nga mabunggo sa van. Patayang amay samtang padayon nga ginabulong ang anak. Detained man sa Ibi, Magalona PNP ang driver sang truck. May initial settlement na sa driver kag pamilya sa mga biktima suno sa PNP. Sa number 3, sa Bacolod City, isa ka ido nga ginaligar biktima sa torture. May posibilidad man nga ginhimuslan ang ido base sa mga pilasini sa lawas. Yaring report. Kadena na lang ni Paxi ang nabilin sa iya sini nga tululugan sa makita ni Hilda Mondragon Huwebes ang gabi. Nakapalag yung iyang 4 ka bulan nga papi. Biyernes, ginpahibalo siya nga yara ini sa sulod sang balay sang ila kaingod sa Purok Sabes sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Ginkadtuan niya ini kag naabdan nga hindi na makabangon si Paxi sa banyo sang balay kag katunga sang lawas ini nasulod sa sako. Una nga nakatawag sang iya atensyon ang pilas sa kinatawo sang iya nga ido. Hana ko pag amo na sa ila, sir, hindi ako pasudlon. Wala lang ko Sa ideya, tao sir. na? Oo, wala lang ko ideya, sir, kung nakasulod na ang ido ko sa sako o kung ara sa gwa. Oo. Kay siya lang mismo nagwa, kaya hindi ako pasudlon. Tapos siya nakita ko, kung ano ninatamo sa ido ko nga, una, gidya nga front nakita ko, sir, ang kinatawo sa ido ko. 4 months pala ng ido ko. Why pa na means? 4 months old Baby pa pa lang na, yan. sir. Golden retriever na siya mo. Baby pa na siya. Tapos, kita mo sa kinatawo yan, nag-ubag? Wah, gidya, sir, yan. Kapag hakbat ko sang ido ko, may nagatulo pa nga. Dugo nga daw hindi ko kanchindi, nga kapilit nga ano nga. Ginsiling sang tagbalay nga nakalabot lang sa ilang nga balay ang ido. Hindi na ini makatindog kag hindi mahikap. Nagapalang luya na ini. Gindala galing sa veterinarian ang ido kag didto na tukiban nga nagahubag ang mata sini, may fracture sa bagol, kag may suspected human semen sa kinatawo. Sunod sa kay Ay Gamboa, ang Vice President ng Community Animal Rescue Efforts Incorporated o CONCARE, isa ka non-government organization nga nagapangapin sa kasapatan, mabudlay matumod kung human semen ang yara sa kinatawo ni Paxi. Pero sa paglantaw sa vet, may matiga nga bagay nga ginsulod sa iya kinatawo. Okay. Pero findings ang vetaya is Maging sulod gid. nga bagay. Maging sulod nga bagay which is wala nakabalo kung ano. Kay Juan Gijaya inflamed swollen kang nagbuka ang vagina. Is ginakwanta din nga i-pursue i-file ang case. Yes, kami ang desidido to file a case because amo lang ni ang pwede na mahimo para mauntad ang animal abuse kag hindi yan ni maobra, hindi ta na magulat nga obrahon niya ni sa mga tao kagdamo dan kabataan nga babayi. May mga kaingod nga nakabati nga nagatsangak ang ido Huwebes ang gabi. Hindi mabato ni Hilda ang natabo sa iya nga alaga. Pinaagiman sa iya sini nga abyan, nahibaluan niya parte sa grupo nga care, ganit nakapangayo sila sang tabang. Nakita ko sa Facebook. Ang nakabasa ko naman dito na kay Skittles, tublan na tabo kay Skittles. Amo tuos ni ko kasi to. Try ko be nagamo ko na. Sunod sa grupo, sunod-sunod na ang kaso sa mga ido nga ginaabuso sa Bacolod. Nagapakita nga mas madamo na ang nakahibalo nga sarang makasuhan ang nagapanakit sa hinuptanan pareho sang ido. I think because of the social media, feeling ko ganit, before siguro nga damo na ni nagkalalatabo, galing ang tao hindi pa aware. So, pasalamat kami nga kadamo animal welfare groups ga step up pala. Kag tungod sinakal sa social media, at least ang tao aware na nga animal cruelty is a crime. Si Paxi, amat-amat na nga nagakaon kag makabangon pero parayon pa nga ginabulong sa isa ka veterinary clinic. Nagapaayo na siya. Plano ni Hilda kang sa grupo nga care nga pasakaan sang kaso ang tawo nga nagtorture kay Paxi antes niya ini mahimo sa parehos niya nga tawo. Sa number 2, padayon karon ng pagpangusisa sa structural crack na nakitaan sa retaining wall kag pila ka mga balay nga yara sa Palampas River sa San Carlos City nga nagresulta sa pag-evacuate sa napulo ka mga pamilya sa weekend.
Suno kay City Disaster Risk Reduction Management Officer Joe Alingasa Jr., padayon ngayara sa evacuation center ang napuno ka mga pamilya o kung 58 ka mga persona nga gin-evacuate sang barangay sang Sabado sa makita ng bahin sang retaining wall ngayara sa Palampas River sa Puroka Tindalo Barangay 1 nga may signs sang posible nga pag-collapse. Ininatungod sang pag-ab-ab sang tubig. Ang mga balay may mga crack man. Dugang pa ni Alingasa, may isa gani ka balay nga nag-usbod na ang salog. Suno kay Alingasa, padayon ang pag-sapol kag assessment sa mga structures para mapatod ang sitwasyon kag mahibaluan kung sarang pabala makabalik ang pumuluyo sa lugar. Suno sa iya, sa karon hindi pa safe nga makabalik ang mga pumuluyo. There will be assessment later, sir. It will be the engineers to determine whether when they say that it's safe nga makabalik sila. Pero subong hindi pa siya safe. Kaya ang mga cracks na it seems nga nagdag ko ang crack, sir. Based on aton nga ang mga visible cracks based on doctor inspection. Mas naglala siya. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod City Mayor Albi Benitez nagaplano nga magpasaka sa class suit kontra sa Central Negros Electric Cooperative matapos magubaan sang aircon. Iya man ginahaylo ang mga konsumidor nga nagubaan sang appliances nga magpasaka man sang kaso. Yaring report ni Nico Delfin. Madamo na sa mga konsumidor ang nagareklamo sa pagpatay siga sang supply sang kuryente humalin sang nagligad nga simana. Mismo si Mayor Albi Benitez nagubaan sang air conditioning unit bangod sang power fluctuation. Gani nagaplano siya nga mag-file sang class suit kontra sa Central Negros Electric Cooperative sa pagpati nga dapat manabat ang distribution utility. Seneco should have a protection system. Kung mag-fluctuate ang kuryente, hindi na dapat maigo ang mga consumers. Sila anay. They should have that equipment in place to ensure na hindi maigo ang mga consumers. So, I'm looking at this because if ever that there is liability on their part, I don't mind organizing a class action suit para mabawi itong naguba ng airport. I'm sure mga iba na diya also have the same situation, and it's incumbent sa ilang protectionan ang mga. Suno kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, hindi silang dapat basulon sa nagaluntad nga power fluctuation bangod ang transmission lines sa National Grid Corporation of the Philippines amo may diferensya. Humalin sang nagluntad ang system disturbance kag widespread power outages sa Panay, Negros kag Guimaras humalin sang Abril. We have our own devices for our distribution line. No, but these devices cannot control the fluctuations caused by the grid. Okay. These are technical matters with almost all cooperatives, electric cooperatives, and example. I think it was made clear during the hearing before the House of Representatives that the culprit was AGCP. Ang problema sa grid Power Corporation nga nagresulta sang pag-trip off sang iban pa nga mga power plant nga konektado sa subgrid. So it was unexpected po na bumitaw yung power plant. And dahil malaki po yung karga ng power plant at 135 megawatts, it caused a severe undervoltage. Another factual antecedent that we also want to fight po is at the time this happened, marami pong naka-forced outage sa Visayas grid. So, nung bumitaw po yung power plant, yung PCPC,
wala na po tayong pagkukunan ng voltage support. So talaga pong nag-cascade at dahil nga po at the time, although normal po dapat yung situation, hindi po nakaya nung sistema yung pagkawala ng 135 megawatts in one go. Now, this was the first incident po noong April 27. The succeeding incidents po on April 28 and 29 were all related na to the difficulty of Panay to recover from that event. Ang NGCP ang nagpanawagan na para sa mas mabaskog nga coordination sa bahin sang generation, transmission kag distribution agud mapasiguro ang power supply chain. Nagalao man ang pamunuan sang Seneco nga mahangpan sang konsumidor nga hindi sila ang balasulon kung may problema sa grid kag sa bahin sang power plant nga ginakuhaan sang supply sang distribution utility. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, electric jeep na magabiyahe sa Bacolod ang nag-abot na para matestingan. Sa isa ka oras nga charging, makabiyahe sang malapit sa 120 ka kilometro ang e-jeep. May report si Nico Delfin. Malapad kag sakto, 72 ka mga pasahero ang electric jeep nga nag-abot na sa Bacolod. Kaanggid ini sang saraw nga traditional jeep sang Pinoy. Himo ini sang Jiangsu Fengshuan New Energy Power Technology Corporation. Sunod kay BK Shin, Chief Executive Officer sang kumpanya, sana makabiyahe ang e-jeep sang 120 kilometers. Isa ka oras nga fast charging, tubtob 7 ka oras kung slow charging, pwede na maglarga ang e-jeep. And it's okay. We already checked every testing in China. We already many testing for the rainy, for the strength, for the speed, any performance already checked. And when you drive the jeepney, it's very calm compared with the fuel vehicle. It's very calm and very in the Bacolod city, you can see the many noisy and air pollution. Yes. We don't have any air pollution and very calm. So it will be helpful for the Bacolod city environment in the future. Ang e-jeep ang ginatanaw ni Mayor Albi Benitez nga isa sa mga solusyon sa ginaduso karon nga jeepney modernization program. Agud man masabat ang kinahanglan sang riding public. Once nga ma-determine tagit nga viable sa ila, then we will encourage importation anay. After you're looking at about 300 ang initial importation once everything is finalized. And then after that, they will start building the e-jeeps there sa atin. Sa Webes, iga test run ang e-jeep. Eventually, we will have mga charging stations. Aside from charging station, meron kita swapping sa battery. No, for every e-jeep, there will be 2 batteries na i-allocate sa ila. Kung kinadla na yung charge, katulad ko sila na sa battery, so biyahe na maliwan. Ang isang comment that I have already seen, which I will relay this to the Chinese manufacturers of e-jeep natin, nga ang pertahan, instead nga ara sa likod, ang proposal will be the side. Para kung mag-pick up sila sa pasahero, hindi mas safe nila kinalan sa likod, kilid sila masaka. Tuyo sang Chinese firm nga magatukod man sang manufacturing plant sa syudad, kabahin sang ila 10 billion pesos investment sa pungsod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Mabatisaan naman niya, Barb, ang e-jeep. Kung mahal ang crudo, mahal ang diesel, Gasolina. baka tipid ka. Oo, no? Pero kung mahal ang balayan sa kuryente, tapat ka naman. Pero may ang nabatian ko lang ang ginahambal, ang iyang makabiyahe siya, ihan kung flood Gabaha. ang water. Balanta na. Inabalanta, patastingan sa Bacolod. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.